Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa aton mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Las 5:02 Action Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon naman sa inyo tanan. Bacolod, Negros Occidental, Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome na naman sa isa ka edisyon sa inyong nga palatuntunan. Action Reports After Edition. Yan kita sa masyado kainit nga hapon. Dari sa Pilipinas sa ibang gabahin sang kalibutan. Kung mainit-init ang tiyempo, mas nagainit pagid ang pagpangampanya sa karon sa mga kandidato para sa mayon waving nga piniliay. Yari kita sa Abril 25 sa nga tuig 2022. Katapusan nga Lunes sa ika-4 nga bulan sa nga tuig 2022. May ara sang 14 na lamang kaadlaw. O kung isip-isip ko, 13 na lang nga ni kaadlaw mo. 13 na lang kaadlaw ang nabilin. Kaya kung nita pag-ilakip ang subong apit sa 25, masugod ta isip sa apit sa 26. Pag tupa sang Mayo 8, isip-isip ko, 13 na lang kaadlaw mo, no? 26, umpisa, April 26, tubtob May 8, 13 kaadlaw antes ang mayon 9 nga eleksyon. Minilyo naman ka mga botante ang magsig kadto sa mga bulutuan. Agod magboto sa ila sinin nahamutan nga mga kandidato. Amo ini ang adlaw nga ang pinakagamhanan amo ang mga botante. Amo ini ang adlaw nga ang kalabanan nga mga botante buta kag bastante. Ang unod sang ila sining nga wallet kag bulsa. Paano masabi? Way ka pa nating alahaw. Oo. Ano ni si Calvo ni doon mapating kada eleksyon dari sa Pilipinas, botata ang bulsa kag wallet sa mga botante? Paano masabi? Guira, da kadugay kalma kalabla. Amo ning permi nga katabo diri sa pungsod sang Pilipinas. Bangod pihugid nga magabaha ang kwarta. Magabaha ang kwarta. Kwarta halin sa mga kandidato. Ambalon taman ako na hindi. Dere sa Pilipinas, minanaw kabalay kag plastar. Tasang mga pagsulundan. Para kuno hindi matabo ang ginasiling nga vote buying. Inugay na gani ko. Same man sa gihapon ang niyakatabo. Ang kwarta ara gihapon nagalusot. Ang mga mando ni sang gobyerno ni. Ang mga pagsulundan akong kasuguan nga ni. Nga ginapatuman. Daw isa na lamang kakaladlawan. Bangod basta gani poder, basta impluensya gahom, kag kwarta ang nagapalakat. Ang kasuguan o kun layi diri sa Pilipinas, kun kaisa nagakatunaw kag nagakapunaw. Oh no! Ang inyo ka-aksyon Marlon Hinovaya sa Rasalintara mapaang-paang subong ang Lunes. Ang balha sa mga tao kon ara sa guwa halos way untat ang pagtulo sang balhaso. Ang pamahid sang balhas sa bisan diin lang nga parte sang lawas ini hamak. Mas mahid lang nagagawa balhas sa lawas ang tao. Sang sa way gid ka pagwa sang balhas kada adlaw lang wa tara karon na baguon.
ang panghakroy kag pamoyayaw. Permit na mabatian. Ang mga ara perme sa aircon daw hindi na gani magwa. Ang daw ginakayasan na sila nga mainitan ho. Pero kung ikaw subong isa ka kandidato sa eleksyon, wala ta na sang pangpaang sa ilaya. Huwag nagabat sa kung na raw kainit subong sang panahon. Importante makapangamusta, importante makatikal, ka makapanginto, makapangingganyo sa mga botante, ayos na, solved na. Aksyon Radyo. Basta grabe ang kainiton. Hindi dapat maghala ka Agosto lang painit ha. Hindi kita maghala ka pawala lang. Dapat may paghalo man kita sa atong sining lawas. Ang departamento pa kayo lawas ako na DOH permig na nagapanugyan sa publiko. Nga halungan ng lawas para hindi pa igoon sang balatian. Amo ning pila ka mga balatian nga permi nagatuhaw. Kag nag-arang ka sa lawas kon mainit ang panahon. Number 1 gina maka-aksyon ang nagkaigo permi ho anong ginatawag nga heat stroke ho. Amo gina permi nagahari ang heat stroke. Ang mga senyales ang sading masakit na dapat tandaan tagid. Mayara sa ginatawag man nga heat injury. Nagatuga ini sang paghuyang sa mga major organ sa lawas naton. Na kung di malason igoon sa di, nagakatumba kag nagakapatay gigani mo. Kaya mga sintomas ang ginatawag nga heat stroke tandaan tagid. Dapat naton paminsaron gid. Number 1 na ang kabudlayan sa paginhawa. Ang abnormal nga high body temperature kag ang grabe nga pagpamalhas. Siyempre, sige tulo balas mo ma-dehydrate ka man. Mawad-an, hindi kayo masiling mawad-an sa tubig. Kundi makulang ang tubig sa lawas mo, amo na ngagakalipong ang tawo. Dehydration ang tawag sa mga kaksyon. Halungan gid initaran. Ang una nga panaming sini. Number 1. Pag-inom sang tubig, kunara ka sa sagwa mga kaaksyon sa field. Kag mainit-init, kinala may balon, gikakatubig, mineral water, mas mayo. Ikaduwasok ang soksokon yung panapton, manipis-nipis lang. Pero sa mga kababainhan, di man tuman kanipis ha? Lagi di man tuman kalipot ha? Hindi man guro siling why na to tila sa inyo Hindi man tuman ka nipis, hindi man tuman ka lipot. Ay kung kaisa magkalabay ka mo sa nabo-damo nga mga tao maka-aksyon, kamo iya ang sentro sa matulukan. Kung kaisa naghahatag para sang kahalitan sa mga nagatulok Labi na gid-on ang nagatulok, la nagapanglakaton. Paglakat niya, pagbalikid niya, nakadalasa na gila sa sising itlog, na mayaray na maleran pa sa. Alabi na kung maglabay ka mo dara sa downtown area. Kisok-sok sang manipis lang nga panapton. Mabugnaw kung hindi masyado kapikit nga panapton. Medyo halog-halog awa para hindi mag-init ang pamatsagan ta. Light colored shirt kag dapat hindi magtiner sa malawig-lawig sagwa kung way malang sa importante nga hilikoton. Kung na DOH sa ato sa nga pahambalon, ang may mga edad kag ang kabataan are the ones that easily get dehydrated. Abo ang prone nga maigo sa nga dehydration na ginatawag ni. Di kung si Toto John Lloyd Cruz pa ang pahambalon, sa iya sa nga pasayod na gasling, ingats. Aksyon Radyo. Grabe si Toto John Lloyd Akso Oliver, no? Bago naman obyaya, oh. Bago naman obya ni John Lloyd mo. Bagay sultiro, mas John Lloyd, wala man na iya sang problema sa iya, no? Dumduman ko lang iya sa last liner ba sa pasayod ya? Ingats. Kaya mo na, ingats kita, tanan. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Ang inyo ka-aksyon Marlon Heduvaya, waswasan tara ang nag-init man nga mga balita sa bayan sang lokal. Ari makaulugot na, makapaalboroto pa sa pensar nga balita. O kon nga hitabo.
Iningkot-kuta na ikagkuno pagkayo sa dalan sa Bacolod. Dekada na nga ginahimo sang gobyerno nasyonal. Ang reklamo kag problema balik-balik. Ang semento nga dalan, balbalon kag kalkalon. Pabayan sa sunod sang pilag ka bulan. Hulaton pa nga manabutan sa tinuig gani kon kaysa kag liwat naman nga balikan. Damo sang nadismaya, damo sang nasuya. Ang balita sa lokal, angot suri. Ang Bacolod Traffic Authority nga talatapan subong na dismaya na naman. Bangod sa ginasiling ulihin na. Nga koordinasyon sang Department of Public Works and Highways o kon DPWH kung sa mga bugoy kung binugoy pa nga mga tinaga, mga kaaksyon. Di niya sa ako na sa mga binugoy niya nga nabatian ko. Damo project, wala human ko, no? Department of Public Works and Highways. Galing di ta mabasol ang iban nga magtawag sa amonay. Kaya damo gimantod proyekto. O galing bangod sa kanamoon sa mga proyekto, kung kisa kakalipat ng DPWH nga maglisensya, magatag sang respeto. Sa mga opisyal nato sa gobyerno kay sa mga ahensya nga pareho nila, nga dapat nila pakig-angutan. Ang balita angot sa mga kaaksyon ang bitaw no dismaya. Bangod sa ginasiling ulihing koordinasyon sa nga DPWH sa ila. Ang inapangkayo nga dalan sa Bacolod may pinaman ka mga opisyal. Sa syudad nagreklamo man. Kaga plano nga magpasaka sang panumbongon o kon kaso sa ombudsman. Ano? Pinasakay kaso na rin. Ang pamangkot na rin kung ipasaka ang reklamo, bala, maaktuhan na yun kung reklamo lang ato sa nga balikan, angot sa ginapang kayo nga mga dalan na sa Bacolod. Ang kalabanan nga dalan sa Bacolod ang pinakamalaba is napaidalom sa national government, national government. Ang dalan sang Aranatan, dalan sa Lacson, duwa ka mga national highways. Napaidalom ina sa national government. So DPWH ang nagapatigayon sa mga proyekto na. Kaya mo nang pamangkot, ako basaka ng reklamo, aktuhan ba na yun Kung reklamo lang balikan, tara damo-damo na maka-aksyon. Bisan gani ang dalan okay pa, way sang anuman ba nga guba bla. Nahungod nga ginanalukat agod kayo, no? Damo ng reklamo, subong pero subong. May nakasuhan bla o kon wala. Naway takbati nakabati ka mo nga may nakasuhan. Nagabalik-balik lang kita siri. Sa senaryo nga reklamo, pasaka kaso pero tapos pasaka. Ang nagakatabo, wala batiya daw. Dasong pila ka adlaw, pila kasmanaw kon bulan. Ara na naman, may dalan na naman nga binungkal. Kagin semento, dason reklamo na naman. Aber, tunturan nyo, be? Tunturan nyo, hindi kay perme nga reklamo. Ang perme nga reklamo, ito yung tawag na tunda kalong. Kung sa mga binangon pa, habol, nipis. Basta na kinarton kang laog-lahog Tunturan nyo nga reklamo, bla, kay kung may masampulan nga mga tao, angot sa ring reklamo nga aras gobyerno o kung mga tao nga responsable, sa pagsabat sa mga reklamo, madayaw kag mahaboy kaya kalo ang ini nga panatuntunan sa inyo daw. Alas 5:16, man ang kakatabo sa Bacolod subong, ang ining DPWH daw sobra pa sa hari kag Diyos kung kaisa, no? Kung gusto lang nila gali maghala ka pamungkal sandalan, bisan ano oras, bisan ano adlaw bungkal diyo na. Sa nuay gali nga makapagig-angot sa dapat pakiangutan nga departamento o kung pareho Manila nga ahensya sa gobyerno, basta makabungka lang bahala na. Amo nagakatabo subong, isa sa gintubod nga proyekto nila amo ning walang kamatayang drainage. Nga ang utok sa Bacolod nun subong daw na drain naman. Sanghala ka pamati sa ding mga hitabo angot sa mga drainage projects sang DPWH. May ara gid man kuro miyuran pero way gid tanto mabatsagan sa Bacolod no na. Ang baha sa una
da umuamo man gihapon mabatsagan nga sa isang baha subong. Ang reklamo naman sa nga Bacolod Traffic Authority nga Dalatopan nga ulihin na ang pagpagiangot sang DPWH sa bitaw. May kayuhanay pa sang dalan sa dalom sang flyover. Ang siling sang bitaw sa DPWH pagiangot makamo pag may time abi bago da mga tao mo nga nagbasol sa amon diho. Oh, DPWH. Damo sa mga proyekto na nga ginapatigayon diri, no? Ang tawag sa banda, chug-chug-chug sa dalan mo. Pati aber, antes mag-chug-chug-chug sa dalan da, pulo pa baloman sa publiko, kung sa bitaw, kung sa syudad. Kag kulo coordinate man pag may time ba. Ara ka mo sa gobyerno, ang sweldo nga ginabaton nyo, kwarta sa mga tao. Ang proyekto nga inyo ginapatigayon, ginagasto, kwarta sa mga tao. Gani, Paulo Pabaluman, kag Lolo Lucensya man, kon may tang. Aksyon Radyo. Kon may kaso, gid man, anong pwede pa sa nga kaso man, balikan ko na nakaroon black, kaya alas 5:18 na taho. Balikan ko lang na dugay-dugay. Kag ang ato sa nga balita nasyonal, balikan taman karon na. Unahon taray maka-aksyon. Ang ato sa nga observation, sa sining oras, importante ning mahibalawan sa mga ka-aksyon ta ang sitwasyon sa pila ka mga lugar diri sa Bacolod City. Pagbalik naton maka-aksyon, damo pa sa Taralupangdon kita mga balita ariho. Sa nasyonal baw saka naman buwas ang presyo sang gatong. Sa lokal naton may bago naman nga latubangon diri nga sulolbaron nga kaso ho. Ang ato sa mga kapulisan. Aksyon Radyo. Sa Patrol Observation Report with Action, John Diaz, Action John, kabos sa Bacolod, Subong, please come in. May nga po na aksyon mo aming hapon sa turangi mga ka-aksyon. Ang patrol, sining matrion, ari kami diri sa area o sa nga Burgos Circumference Road. Pero tinag-aksyon man ang traffic sining hapon, laba-laba ang pila sa mga salakyan. Ilabi na pala, ulin pa lang ni sa may ng ilang area, kor Granada. Paubos diri pa balik sa may Burgos, pero tiga ng traffic sa mga dawa. Sa iba natin yung matagpalamati, kung north or south inyo direksyon, advice ko, temporarily kawan natin na paglusot dito sa Burgos Circumference Road. Ang pinakarami, Gurobrahon, dito sa may Helvetia Heights, o kung kakatultol ka mo sa shortcut dito sa may Trinity Christian School, sa may Villa Angela, likod na di maka-aksyon. Da ka mo lusot, kung private naman inyong ginamaneho, lusot ka mo da para lapos sa maka-aksyon, kung usuyo yung main roads ng subdivision, lapos sa dito sa maka-aksyon sa Bacolod City Government Center. Kung da ka mo maglabay, at least, kung pa-south ka mo, ara na ka mo nangaraan madiretso sa tubang sang NGC maka-aksyon. Kaya kung diri pa ka mo maglusot sa hapon sa Burgos Circumference Road, expectaron ninyo madilatar ka mo sa inyong biyahe, siguro mga pila ka minutos, pero hindi kayo tanto mo sila kadugay, no? Kaya ang sistema sa trapiko na implementar mo sa gapon diri sa palibot naman sa sunod sang Bacolod, tub-tub sining mga trion. Dra ka mo pwede kalusot. Sa iba naman, nga pakadto north, advice ko, pwede ka mo di kalabay, or if ara ka mo dito sa Bangka Escala, lusot ka mo bala sa lagyan sa Fortune Town, then diri ka mo mag-aksyon labay sa Bangga, pa lusot sa Fortune Town, paliko diri sa may home site, dra ka mo lapos na lang. Kaya para shortcut, hindi na ka mo mag-highway sa area sa Burgos Circumference Road, kay madugayan gid ka mo sining hapon. From Granada, pabalik pa lang downtown area nga ruta pa Burgos. Ang mga salakay nga sugata namon, kita ko ga ang pila garanapaw na dito sa may Gilitampio, sa may Chinese Temple. Laba naman ang pila, pero expected na niya. Basta kanila nagbalik ng trabaho na naman, pang publiko-privado, ang mga salakyan na kasinumbali, maka-aksyon. Ilabi lang mga privado nga salakyan, nga nagasugat, sila tagsa kami mata, papauli sila man tagsa ka mga pulian. From west going to east direction, whereas maka-aksyon north to south direction, sila nga po nagkapabilin sa Gyapon, moderate to heavy naman ang takat sa trapiko. Sining kamatrion, ang traffic enforcer naka-on standby. Ini kay may mga salakyan lang kung kaisa nga nagabiting the red light. Arang yellow na, pero sige Gapon, lusot Gapon kay base kuno kay nga daw. Ginabisuan ang tanan. Ini syudad sa Bacolod, isa ka modernized city. Ekspektaron magka-aksyon ni libo ka mga salakyan. Nag-aalam biyong sa dalanon sa tanan ng mga tinion. Kaya dapat magsunod na lang sa traffic rules para malikawan lang pag-congest o kung ang pag-ginutok sa mga salakyan diri sa area sa circumferential road.
Nagpapangga kuri kami actually labay, siningapon, ang pinakaruta ginamon, alin kami sa Libertad kay ina, nag-testing kami kalusot, galing kay Ti. Aparte man ang traffic, diring kadaan sa may palibot ng Libertad, nadula, latraction, matub lang mga road clearing to. Ay sus, ginato ka administrasyon, subong duway naman tuman ang road clearing operation. Subong ara naman ang mga baligya, nagbalik na naman, naglalapaw naman sa dalan, ang tiyak kadalan, dinagani sa may Lupisay na extension, na mong, ara na pala ginaibo magyapon ng parkingan. Actually, ang alagyan kasalakyan, duwa na lang man kadalan, pila na dadadaan ka road ang na-separate, 4 or 5, 2 roads makaukson. Isa partida, isa lang. Kaya kung may mag-double pa gani, o kung may magpanawag pa zero, o kung may ginapamanaog ng mga kompradra, hindi ka man na pwede nga iparino mo ito nagaparking, ibandra ginagaparada man sa kilid sandalan, ang kakatabokon ka isa per tigran traffic. Kita nagalusot, Mandalagan, dagalusot, Bata Libertad, dagalusot, gaman. Kaya kung dito sila sa Rizales Extension naglabay, malibot, pag ito sila sa Bisayna, iba nga malibasay nga sa Lakyan, diri na nag-shortcut sa Libertad mga kaakson. Amo na nga perting traffic sinadra sining hapon kung da ka mo nagalusot sa Libertad Public Market. Sulod ya sa sulod mismo sang merkado. Pero kung di kayo makaaksyon padusot sa may backup 6 sining hapon, makabig diri nga moderate to heavy man ang traffic situation. Mayroon sinidiri kay ang traffic lights nagapangsyon. Wala labot sinadra atong ginaayo ng ligat amo ginaano dira nila ginaubray. Sa limang raga po naka-on standby ng mga traffic enforcer dira sa area sang backup 6. Kay wala man itong hindi pangayo kung kaisa magpaliyagan ng traffic lights, at least may raga po naman do sang direktiba kung sistema sa trapiko makaakson sa mga lugar. Pabangga ko ray siningapon dasig lang among lusot ya alin kami Libertad pagkato dito sa area sa Mansilingan wala tulato mo lang traffic lights hindi man tantom sa nakadugay ang importante lang sinidiri nga imuon hindi gid magulo overtake makaakson kay once mag-overtake ikaw ang sugata mo dang kisa hindi mandungan inyo nga lakatra disgrasya gid labi na kung naglakaw ka sa imong linya matugag isang traffic kay hindi lamang sa inyo direksyon nga padulungan bisan pa sa mga sugata makaakson kay team adjust man sila sa ilang mga salakyan. Update kita ginmuno magson March sakto gina subong adlaw ang pinakabarato nga presyo sang crudo mayara sa 69 pesos 71 pesos mayara man pero may pagsaka na naman makaakson sa presyo sang gatong tanan gasolina crudo kerosene karon sa kagahon o kung basa kagahon ekspektaron 3 pesos mas sobra nga dugang o konsaka sa presyo sang petrolyo. Ati, amo gining lang taon ta karon sa gabi kung may mga madinaguso o kung may ngagaw abi patugong kay ti kung magsaka gi man ang presyo sang gatong iban naghingagaw man kay ti dako man ang 3 pesos mong kung ang konsumo agi na konsumo sa isa kadlaw gadlagan 10 liters 30 pesos pa na dako gid makaaksyon nga dugang no sa imo dra nga palas-anon. Walang pinakaling nga sitwasyon pa ang aksyon mga sitwasyon naton dahil magagalom gadang kikainit na sa panahon. Ay banda pa pulo panihol para may hangin makita mo batsagan pero kapaan gid sa aton nga panyempo sini nga mga tinion. Observation report gikan sa patrol ang tanglibot sa Bacolod Action John Diaz kinagasaling sa total nga ka-aksyon oras sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio. Salamat Akson na John La 5:25 ini kabahin dala sa aton sa kalwan sang Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante Sa live stream talk na sa lang ya. Bilail Oligo, si Danny D. Shoot, I'm watching. Salamat kid. Sa Bani Cafe sa may Kalayaan Highway, Dormetil, Bilail Oligo. Baki Tribe nga pamatigid. Okay. Ray Flores sa Marioga, good afternoon. Tamioni Milail, Vanessa Star, Kagdok Mat Mayo. Jenke Dialag doon, Nuwal Ama Alex Montesa. Ma'am Yvonne Boy, sir, good afternoon. Dan sharing, salamat. Roslyn Buenaventura, salamat sa stars, kaya padala. Okay, correct. Hambal ni Baki Tribe. Ana Sinero, mayang hapon. Eden Escora, di Venegracia, good PM, great ko lang. SV Tuda Alhes, especially my husband, Glenn Halong sa babiyahe. From Eden. Ana Sinero, na Dante Makilan, happy listening lang kami. Sa Barangay Udyong, Moises Padilla. Bernadette Lacson, good afternoon. Marlon, great ko happy 72nd birthday. Ruben Casipe. Jubel Agora, good afternoon. Palihog lang tamyaw. Pinalangga ko nga wife diri sa Barangay Takuling. Gapamati gida. Watching from Plymouth, New Zealand. Okay. Sige. Jobel Agora, good afternoon. Balog tamyaw ang pinalangga ko nga wife dira sa Barangay Takuling, pamati gid. Mrs. Yerna Lagura. Thanks, God bless. Watching from New Zealand. Sige, salamat. Ninfa Magallanes sa Malya, correct agad. Action Marlon, salamat. Salamat, Barky Tribe. Christine Menyes Villalobos, ari kami sa may barangay Padaron DSB. Homalumina, good afternoon. Salamat kid. Iban balikan ta naman na. Dugay-dugay. Thank you. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyo kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang kinagenda mo no kumala no DPWH mayara sang reklamo din pila ka mga opisyal naton sa syudad ho. Action Radio City Hall Report. With Action Dale Salazar. Action Dale, may hapon bless kabin. Action party na po sa Durara ni Bacolod Councilor Dindo Ramos ang chairman sang Committee on Laws kag Transportation sang Gudang Panglungsod nga mag-file sang reklamo sa Office of the Ombudsman. Batok sa DPWH Bacolod District Engineering Office Action Mar angot ini sa pila ka mga road works sa syudad nga allegedly wala sang proper coordination kag approval sa Sangguniang Panglungsod. Ginpahayag diri ni Councilor Ramos nga sa Miyerkules nga adlaw mayroon pang pesto ng Sangguniang Panglungsod. Hanggang diri pangabayon ang council nga tagad sa otoridad nga mag-file sang reklamo nga abuse of authority batok sa DPWH Bacolod Action Mar. Ginpahayag ni Ramos nga naman nga proyekto nga ginapatuman sa syudad dapat mayarasang nagakaigo nga koordinasyon ng Action Mar ilabi na kon na proyekto sang gobyerno. Isa diri sa insight nga example ni Ramos ang natabong ang pagkayo sa may dalot sang flyover sa Barangay Bata nga allegedly wala sang coordination kag approval sang syudad Action Mar. Rason nga may mga road closure ginpatuman dira sa area. Kung matutuman, may mga statement sa Tongin Buyan si District Engineer Jaime Javillana nga before sila nga mag-implement sa proyekto Action Mar, nag-claim siya nga mayara sila sa mga coordination kay magapag-iangon sa City Engineer's Office kay Titaw at sa man nga suguran ang proyekto. Aling tingog ni Bacolod Councilor Dindo Ramos. At hindi ako rin file ako ng solusyon na requesting the DPWH director or district engineer to explain why there are closures on the roads without authority coming from the LGU and that no administrative complaints should be filed against him before the Office of the Ombudsman
So far, wala sila hatag na sa akong explanation o sa sangguniang panansod. Pero last 2 sessions ago, napadala sila sa mga list of projects na for implementation the city Bacolod. Yung information na wala request for road closure. So muna gani, isa ka bagay, mamangkot ko sa this coming Wednesday session, kung wala may ara sila letter. Kung wala, lang we will discuss if we will file a case against the DPWH for abuse of authority before the Office of the Ombudsman. Kaya klaro din na any project that should be implemented within the city should be coordinated with the local government unit. Ang purpose ng lamang sang tingog ni Councilor Dindo Ramos, iya siligid bahayag nga last month ang kapasaran sa sang resolution nga approve man sang City Council nga nagapangabay diri kay District Engineer Javillana nga mag-explain kung nga hindi siya dapat patakaan sang admin complaints sa Office of the Ombudsman of Samar. Pero ako diri Councilor Dindo Ramos tubtob karon wala pa siya sang may nabato na nga sabat gikan sa natungdana nga opisina Action Mara. Pero according to Councilor Ramos 2 weeks ago, may nabatong sila yang communication from DPWH Bacolod kung sa diin na butang ang listahan sa mga proyekto nga karon ongoing sa may siyudad sang Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat Akson Dale, kami pang maaktuhan kag maklarohan tara niyo kay sa nasalin tara kay na nagababalik-balik nga sa isang problema ni. Okay man ning ginapatahom tang dalan diri sa Bacolod Portik may ara sa nagakaperwisyo bla. Kag ang reklamo permis ang tao negative gid no hindi kay positive. Positive di sa ulihin na lang kon mahumban ang dalan Sino ba lang hindi gusto nga bago ang dalan, siyempre pag-on. Galing kay gina-question sa kalabanan nga bisan pag-on pang dalang kung kaisa ginakolkal ginakutkot na. Ano ba lang pwedeng mapasaka dari nga kaso man sa ombudsman man? Abuse of authority pwede, di ba? Pareho lang nga nag-aabuso sa poder mo. Kay daw patarasak porsyon na lang yung pagkalkalanan nato sa dalan sa Bacolod. Kaya mo na kabay pang mahatagan rin isang kasulbaran pagi man sa pag-akto sang Committee on Laws and Committee on Transportation sang Sangguniang Palangsos Bacolod. Nagpasar gali isadto sa resolusyon nga nag-aayo sa pinuno sa DPWS Bacolod Akon pwede magkapatag sila pwede lang magkahimo ang DPWH sang luyag nila sa nangihimuon nga proyekto sa Bacolod. Isan wa isang coordination o kon approval sa Sangguniang Lungsod SP. Pangayo magaling nga special listahan sa mga proyekto ginahimo diri sa DPWH Bacolod. Ano ni way listahan? Banay pamangkot nga asubong reklamo man. Action Radio. Sa una, way reklamo. Alas 5:44 Action Radio Philippines Standard Time. Ini nga bahin na sa aton sa kaluan. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star. Okay, dugang na padala sila sa mga mensahe sa live stream ho. Okay. Si Joel Agora, thank you. Afia Kim, Imbong Dio Campo, ari kami sa may maaw. Hello Vier, may hapon, monitor lang porok may naswagon barangay Bata. Elizabeth Gamala, keep safe everyone, God bless and more power. Okay, si Virgo September, good afternoon. Alexa Fuentes, listening and watching. Salamat kid. Okay, Nemesia Roques. Evelyn Pobosero watching from Lower Bicutan, Taguig City. Nemesia Roques, monitor ko tayo sa may barangay Tangob. Alright, sa taran-taran nga taga barangay Tangob. Kabarangay ko ulit si Ma'am Nemesia Roques. Salamat, thank you.
Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ining sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat. Papakalagad, las 5:57 na. Action Radio Philippines Standard Time. Balik ka report sa patrol. Action Radio. Upod kay Action John Diaz. Action John, sa balik ka report, please kamin. Action Mar, bangod nga nagilapit na ining piniliay, may ginpatagan kay ina nga press briefing ang Commission on Election kay ang Joint Security Council sa Region 6 Action Mar. Kag ginpanumduman din nga liwat ang mga botante sa pila ka mga dapat kag ginadumilian ng mga pagkabotang kag ilukoton sa adlaw sang piniliay. According to Attorney Hazel Palencia, ang regional election lawyer sang COMELEC 6, dapat tandaan sa mga botante nga ginadumilian ang pagkuha sang litrato kon picture sang balota nga iniging gamit niya sa pag-shade o kung ginsidan niya Action Mar. So diri kay Palencia, isagid ka butang nga dapat hindi pagimuon sang botante kay aluyag nilang nga mapabilin kag mapreserba ang pagkasagrado sang boto sang kada individual sa Mayo 9 Action Mar. Dugang pa diri ni Palencia, ginadumilian man ang pagkuha sang litrato sa mga resibo. Ang resibo nga ini amo ni pagulo mo dala sa imong nga balota sa vote counting machine, may magwa ina nga resibo o kung naman Action Mar ang magapakita sang equivalent sang imong ginboto, ginadumilian man ang pagkuha sang litrato sinidri. Ang ila pinakatunod diri sang COMELEC, according diri kay Palencia kung nga wala gina-allow ang pagkuha sang litrato, bangod nga luyag nila nga makahimo sang tikang agud malikawan ang pag binaklanay sang boto. Kaya may mga report sila nga rabaton nga may posibilidad nga mao sini matabo ang binaklanay sang boto kag base bla ining mga politiko magpangita sang pamatuod o kon resibo gikan sa mga botante kung matuod giman bala nga silang ginboto sa amo sila nga eleksyon. According to kay Palencia, kung amo siling matabo, pwede na yang isa ka botante makambalo, pero tibutuon niya dahil ko na sinogid ang iyang nga nahamot ang Action Mar nga botuhan sa maabot nga eleksyon. Yari si Attorney Hazel Palencia sa itong interview. Nga ang resulta sa aton nga elections, no? Kag medyo lesser naman ang mga threats ng mga ang ginambal ni Ma'am na pwersa, no? Nga kung ano ang botohon kay bisan ng iban gihipos lang but they have their own candidates na. Tapos ang aton ng mga electorate subong very intelligent naman. No? They are very aware sa mga kandidato nga botohon nila. They have research, no? Research na sila. So, amo na siya siguro ang on election day. Usually, may aran na sila bit-bit na numero, no? Numero, ano. Tapos, ang aton lang ginahambal nga, of course, sa on the day of election sa mga presinto, bawal man picturean, no, mga balota. So on that note to, hindi man sila magambal nga wala mo to ginbuto ang ginhambal ko sa imo. Yung magudlay naman subong no, ever since din man niya, the sanctity of ballot, no, is preserved during elections, no. We have seen nga sa mga electoral boards natin, we were trained nga bawal din magdala sa, hindi man bawal magdala cellphone, pero bawal din picturean. Even the receipt, because we have the voters
audit trail, no? Makita nimo kung ano ang sinong ginboto mo. Pag naboto, bawal mo na siya picturean. So, I think amo man ang safeguard no on election day nga mambal nga butohon si amo ning nga kandidato ha. You could say yes, but you vote differently in accordance to your choice bid. No? Action na batiyan sa ito ni Hazel Palencia, ang regional election lawyers ng COMELEC 6. Ano, diri sa iya, sa tion lang nga mayara mamersa dira o kung nabi magpamilit sa mga botante nga dapat amuning botoon nila bangod man sa pila ka mga rason kag konsiderasyon. So di kay Atty. Palencia hindi magpadala-dala sa mga nagapamuwersa o kung nabi nagapamilit kag nagabakal sa boto sa kung sinong dapat ilang nga pagabotoon sa maabot nga Mayo 9 eleksyon. Nagapanugyan diri sa publiko nga sa gihapon ang botoon nila kung sinong ilan hamutan kag kung sino para sa ila ang makapamaayo sa pungsod Pilipinas Action Mar. Dugang pa rin ni Palencia nga wala man sa iban nga pamatuod gan hindi sila masukot sini mga persona o mga politiko sa tion nga pangitaan sila sang resibo. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Chandia sa una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Las 6, 2 Action Radio Philippines Standard Time, magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Day Salazar Action ang Defensor. Ako naman Action Marlon Hedovoya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio.